Mga kapuso na tublag sang magnitude 5.6 nga linog ang probinsya sang Negros Occidental pasado alas 3 kaina sang kagahon. Sa datos sang PHIVOLCS, yara sa Banwa sang Candoni ang epicenter nga na-record ang intensity 4 lakip na sa Dumaguete City kag Sibulan. Intensity 3 sa Jordan, Guimaras, Bago City, La Carlota City kag Sipalay City. Intensity 2 sa pila ka bahin sang Aklan, Antique, Guimaras, Cebu, Zamboanga del Norte kag Zamboanga del Sur, kag intensity 1 naman sa pila ka bahin sang Antique, Capiz, Bacolod City, Bohol kag Cebu. Sa statement sang Candoni LGU, kanselado ang klase kag obra sa mga government offices subong nga adlaw bangod sa paghanda man sa Bagyo Tino. Sa ginpatigayon nga inspeksyon sa structural integrity sa mga building, wala sang major damage nga na-record sa Banwa sang Candoni. Ginmando man sang PDRRMO nga maghimo sang kaangay man nga assessment ang pila ka LGU sa Negros Occidental.